Mga ka-K5 contractor nga gnareklamo ang SK chairman sa Barangay Boulevard Molo. Nga nagkuha sa ila sa mga pagkabutang nga wala ginpaidan, magting mga kampo na hibaluan, wala lang naging sindihan ay matapos ang ginpatigayon nga session. Yaring detalye sa kanto nga balita. Wala lang naging sinihanay si Barangay Boulevard sa kuniyang kabataan chairman Rayden Nicole Benedicto kagang kontraktor nga naging kuan sa mga pagkabutang ini matapos ang ginpatigayon nga special session kahapon nga adlaw Nobyembre 22 suno kay po ng Barangay Jing Villanueva sa session kaupo ng council kagera man ang kontraktor ginpathag diri ni Benedicto kunya wala na bayadan girayon ini tungod wala pa na preparan ang papeles kag hindi madali-dali sa Commission on Audit o Konkoa kag diri naathagan ang tanan. Malapit na isa katuig sang ginkuha ni Benedicto ang mga pagkabutang, kaangay sang fiberboard, ring, aircon, bayad sa referee, kag uniforme para kontani sa liga nila sa barangay, payag pa ni Villanueva. Sa kakasang ring kag fiberboard, ini ang ginusisa ni Villanueva para malantaw ang sitwasyon, base may pumuluyo nga magsabtanay sa nagakakas para kontani mapunggan. Tinlo ang konsensya kag wala ginagamit ang politika ni Villanueva. Kung ano man ang una nga naging pahayag ni Benedicto, iyan ay inidiretso pero para kay Villanueva, tinlo ang iya ginhimo para sa pumunuyo. Kung ano ang sala o kung insakto, amo lang na ang sundon kag wala siya nagapamersonal. Misunderstanding na sila siguro na daw sila mayo mag-intindihan ay ang parte sa pagbayaran na dira sa ring ka board kagang upod pagidang air condition pero na-explain man sang SK chairman na wala siya kabayad tungod wala pa ma-prepara mga papeles. Mga ka-K5 panugyan naman ni punong Barangay Villanueva nga hindi grayon maghaboy sang sugilanon kag kung may problema katuanan sa sangya pumuluyo sa barangay kag hindi magpadaso-daso post sa social media. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.